balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Welcome mga kabyanan sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Pizza 28 sa bulan sa Nobyembre 2021. Katapusan karon nga Domingo sa bulan sang Nobyembre. Kita liwat magalingaw sa inyo sa sininga kagabihon. Tubtub sa takna nga alas 9. Upod sa inyo alagad sa kanginan. Ini si Bombo Daniel Lecciones. Magalingaw sa inyo sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Kung may mga request kabudra kag may mga talamyawon, wag sa problema. I-send nyo lang ang inyong mga request kay mga talamyawon sa comment section sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. Kag agi nga palatuntunan, makita kag babatian nyo man sa wala labot sa Facebook Live, makita kag babatian ninyo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod. Kung may mga request kag may mga talamyawon nga gusto nyo ipalabot din sa kanginan, pwede nyo man mapadala sa comment section sa YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod. 34 minutos sa nakalikad sa tagnang alas 7. Ready na kamo da? Kung ready na kamo, ready naman ako diri sa pagpatukar sa inyong mga matahom nga mga lalantunon, magalingaw sa inyo sa sining kagabihon. Ibukada nga
ambahanon, igadulot sa inyo ang ambahanon may tigulo balod sa baybayon. Balot sa baybayon, nagatapya sa aton, sakit sining bato, nagakahinon anon, hindi mo bala hintay, na ang pagkungaman, na ang ay ang balot, at baybayon. Isulat mo na hintay, ang buong mo, sa balas at tinilan, sining bato. Akong nga ginaulan, sing walay pagkataka, ang mahal mo nga sabay, sa santo pa. O sa santo pa, o sa santo pa, imo ba't yagon, tago'y sang gugma. Akong nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga gugma, sa santo pa. O sa santo pa, o sa santo pa, imo ba't yagon, tago'y sang gugma. Akong nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga gugma, sa santo pa. Okay, sa San Upa, no? Ang ini nga ambanon masyado na gid ka dugay ini, no? Siguro ang kita way pamabunag sa kalibutan sang kanta sa nangin sikat ang ini nga ambahanon, no? Ang may tigulo balud sa baybayon o kunang or hindi gani ginatawag man ni siya nga sa San Upa. Okay, sige. So, this time mga kabanan, dugangan pa ginato ng paglingaw sa inyo sa paagi sa pagdulong sa mga matahom nga mga ambahanon, ang mga alalantunon, santo nga panahon, no? Kag subong pwede lang gidyapo naton pagkantahon sa aton nga mga may request nila, no? Hingagaw na kamo, matamat na para nga ma-play nato na yon ang inyo sini. Gusto pamatian nga mga ambahanon. This time mga kibanan, pagkatapos ng aton nga balod sa baybayon, ari pagid ang igasunod naton nga ambahanon sa dugay naman ini nga mga ambahanon, no? Ining may tigulo nga ako ining kailo. Ini mga usually mga ini nga mga kanta kuan pa nimo mga during Spanish time pa ni, no? Ako ining kailo. Ako'y kailo, mga naming katulad, subong isang pispis. Dili makalupad, kayang pagpaklinato, singkasang kasakit. Nalaya sa tagha, sa duda mataktak, ang kailong pispis. Kayang kamandanan, sinilap sang gugma, ang tagipusoon. Kung ako humigda, nga buot tumulo, iyo ko limunon. Gugmang tinipigan, sa sulod sandughan, dayong ko na pulayo. Apang awat lamang, kay dili mamati, isanan mong bungagulo. Kundi ikaw lamang ang makapaumpay, sang kalipay nakon.
ang kailugong madughan. Sa lawot sang kagha nga imo ginpatumbayan, ining makaluluoy uligi tabangin nga dili malugdan. Sa lawod sang kagha nga imo ginpatumbayan, ining makaluluoy uligi tabangin nga dili malugdan. Ako ining kailo, nagdulong siya sa oras 10 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 7. Padayon ka bang nagkapamati diri sa palatuntunan, Bombo Harana kag iban pa. May lang pagpamati dira sa kay Gamay Colindres sa barangay Tangob, Bacolod City. Tiganahi ko na bisang bulak. No, basi biyara ka na bulak. Bulak lang idang niya, title niya Kim. Bulak. Sige, damo klase bulak mo, kay damo man mga tanom nga nagapamulaklak. Nagapamulak. Depende na sa bulak. Mayroon bulak nga mahamot, mayroon medyo mahamot-hamot. Mayroon nga bulak nga mabaho. No? Damo klase bulak. Ang mabaho nga bulak, ang bulak sang baho-baho. No? Pero kabalo ka mo banwa kung ano ang English ang baho-baho. Nami ang ngalan niya pero marigold. Pero yung bulak baho. Inatawag siya ka baho-baho. Sige abi, ara na ang bulak. Sige abi, bulak. Para kay Gamay Colindres sa barangay Tangob, Bacolod City. Halos nalibot ko ining kalibutan, sa pagpangita mulak nga nahamutan. Diri man lang galig ag masala, kuan ang mangin ka, ihak sining akon dughan. Ako nagpalapit sa imo kiliran, ako nagpabutyag sang katuyuan. Kung sarang itugot papamukag, mama ako makig, simpon sa inyo pamilya. Diin ka naghaling lalaking makahan,
Okay. Bulak. Pagpangaluyag sa isa ka matahom nga linay. Ti siling sang kilala ko siya pag kuan na ito, pagkaon na isa ka sako nga bugas. Isa sako. Siya bata ka pa. Tingog niya lang tong bata pa, ano to? Sultiro na to. Okay, sige. Mayang gabi bumudan kag sa tanan nga staff sa Bumbo ginatabi ako gali akon nobya nga si Susmita May Kibiti sang Sitio Bukalan, Barangay Aris Villa Carlota City kag mga ma-request ko tani sa nga banon nga tamasak from Junjun Blackjack Alpas Jr. Day pagid. Sherin Atundukan. Good evening bumbudan, ari naman kami pamati sa ibo programa nga manami. Ginatamyaw ko lang gali ang family Atundukan. Family Donasco kag family Zerodo. Kag kay Papa nga nagapamati diri sa balay, si Rene Donasco Atundukan. Okay. Thank you very much. Good evening bumbudan. Pa-request ikaw ang ligaya ko. Watching from Charito Heights, Granada. Thank and God bless. From Elvira Hilogo. Maayong gabi bumudan kag sa tanan nga nagalantaw sa FB Live. Patamiyaw sa asawa ko, Asel Canson. Pa-request babe, salamat gid bumudan. From Roland Canson. Good evening bumudan, akon ginatamiyaw si Elsa Arsena sa Barangay Baaw. Ma-request kami tani mutya sang kasakit. Tiganahi ko na dayon bumbukim sang mutya sang kasakit ba si Biara kada. Ang nag-request si Carla Villaflor. Bumbudan, maayong gabi. Bumbudan, lihog ko greet sa nanay ko si Patricia Baygar. Sa tatay ko si Mando Baygar Jr. Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. Ang pagpanamayaw sa kay Leo Baygar. Good evening, Bumbudan. Avid listener magiging kami. Palihog ko greet kay Marlon kag Luciano Grandia. Kag Hilario Ganasias. Kag sa akon anak nga si Willie Ray Gasindo nga arasubong sa Norway, nga pamati siya sa imo. Thank you, Bumbudan. Greetings from Esther Alipuon Gasindo. Good evening, Bumbudan. Ginatabiyaw ko lang akong lola nga si Lola Ilis Tupas, ang barangay Kambaog Ginigaran, nga permigi nga pamati sang Bombo Radio Bacolod. Kag sa nag-request ng dayon, lihog Bumbudan sang It's Hard to Forget. Okay, from Theris Ann Rafael. Good evening, Bumbudan, kag sa family Lioro, Magbanwa Alintano, kag Gonzales family. Kag ginapa-request galit ni Nanay Bibi, kuring dinining. Salamat gid. From Raymart, Magbanwa, Lioro. Good evening, Bumbudan, listening here from La Castellana. Ginagreet ko sa happy 7th birthday ang akon nga baby girl nga si Maxine Kayley. Okay, si from Cas. Good evening Bumbudan, duha na ka Domingo, request ko wala mo gid mabasa. Okay, basa ano naman? Wala mo gid mabasa ba? O sige, okay lang Bumbudan. Alingaw man ko gyapon pagpamati sa request sa iban subong pwede maka-request ko ring nining Bumbudan. Okay, touch kit ang chado ara na kuring nining ipato karon dugay-dugay. Din pagid Marge Magellan. Good evening Bumbudan, lihog greet sa family Magallanes and Zapatero family kay Tatay Dihol Magallanes ang Hacienda San Antonio II sa Victoria City kay Dilia Di Juan nga nagapamatigid subong. God bless. Chinchin Revilla Bigno. Good evening Bumbudan, happy Sunday place. Tamiyaw sang happy birthday sa akon mangod nga si Sara Bigno. Request ko na yun tamasak. Okay, Isabel Liboon, good evening Bumbudan. Lihog palig ko tamiyaw kay Jocelyn kay Joey Pacheco. Pa-request Barombado. Okay, sige. Din pagid, may gabi Bumbudan yun, ari naman ko diyan, nagapamati sibo kada udto kada gabi. Request ko sa nga dandansoy kag kuring nining. Shout out sa mga barkada ko sa Tagbilaran, Bohol, mga pre, mari, para ni sa inyo. Madawag salamat. Kag God bless. Okay, from Leandro Marcos del Valle Tagoro. Kuring nining yang request. Okay? Sige, Carl Alfred Sola, Hamandre, good evening Bumbudan. Greet lang sa kun Lola Evelyn Sola from La Carlota. Request ko tadi maswap request ko tani maswap kamo ni Miss Jazz sa kapon lamang si Miss Jazz sa Bumburana. Hindi pwede siguro. Sige lang. Tibagay
Pwede man siguro pa extrahon talang ni si Bumbudjas, pero sa kanya, sa kapon lamang siya na to. Kaya man namin, di kung si Bumbudjas sa diya kay, pwede siya makanta mo. Siguro, malingaw ka mo sa kantahanay, pro. No? Hindi niya si Bumbudjas mabusan kanta ya. Want to takan, pro. Maing gabi Bumbudan. Bumbudjas, peace. Palihog tamyaw sa akong bana kay Cornelio Pusito sang La Carlota City. Pero may pamati si programa. Pa-request sa ambanon nga sa Campo de Ladyo. Maraming nga salamat from Jovita Pusitos. Mayang gabi Bumbudan, pa-check lang atindan sa ginatamiyaw ko ang family ko, Dilicana sa Barangay Bata kag family Bernales sa Bagsungay. Thank you gid Bumbudan from Grazel Bernales Dilicana. Okay. Good evening Bumbudan. Ari ka kami gyapon ni Nanay Isabel gamon nito diri sa Victoria City Bumbudan. Peace nga bukaw kung may ara. Thanks. Idi Laos. Mayang gabi lang na kay Idi Laos. Ayna Isabel, okay. Mutya sang kasakit ang request do. May ara na no mutya sang kasakit no. Karon na dugay-dugay no. Okay, sige. This time mga kabayan dugangan nato ang pagdulong sa mga matahom nga mga lalantonon. May request to gina nga tamasak. Naunahon ta siguro na ang tamasak. Pagkatapos ang koring ninining. Tamasak may barumbado pag gani mo. Lastas sang mga inagihan banwasang barutan kabayo nga bukay ang ngalan si Tamasak nangin baylo sang baryo sa tuanay ginatawag ninuro sang malutak ang banwasang barutak sang timpo nga una sakop sang dumanggas bilang kabisira diri nagapuyo prutas yung nga pamilya kabayo nga bukay ngalan si Tamasak sila ang tagiya sang timpo nga una hinigog mata nga duta ginsakop sang malain nasyon nga malubha mata naton gintabunan sang maitom nga dagka agud ang malain nila nga ginahimo hindi naton makita kabayong si Tamasak ang madasig sa tanan sa kapin sa duwa kagatos nga ilagin hugtan galangoy sa tubigon kag madalom nga lunang sa tanan nga kabayo ni Simon Prutasyo siya gid ang ginasaligan nag-abot sa tuanay ginatawag pang embargo sa mga kabisas sang tanan nga baryo nalakip ang kadutaan ni Simon Prutasyo iya ginatubang kay lingak at sila ini nga asunto ginsakyan si Tamasak pakadto sa ilong iro sa gobernador Silio siya ang nakighimbon kaisog ang naghari sa kaugalingon agud maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila sa pagkaulipon pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas gobernador general nagpadala sing sulat himolagon ang minuro nga sadto malutak mangin barutak mibo apang ang igabaylo si Tamasak nga kabayo diri kag matapos ini nga kasaysayan inagihan kag maragtas duta kung nalulutan kabayo lang si Tamasak apang nangin baganihan nga mangin palanobliyon sang mga nagasunod
mga kaliwat na to. Na kabayo nga si Tamasak, puti ni siya nga kabayo banwa, no? Kasaysayan sang kabayo nga si Tamasak. 26 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 7, diri sa tunang pagalagad sa palatuntunan Bombo Harana kagiiban pa. Yari pagid ang isa ka request ang may tigulo mutya sang kasakit. Si Juan Marigapo si Perillo Pirot. Okay, mutya sang kasakit daw. Ganon sa buhat ugaling butigon, maluid kagalising tagipusoon. Ang akong pag-amlig madugay nga tion sa isa ka pisok. Nadulat gilayon, diin lang matampis mo nga ginpanuan. Labas pa kaayo sa pahanumduman, sa hinali lamang imogin kalimtan mo tiyasang kasakit. Ako nalikupan, bagay sining sulat gisi-gisiun ko. Gisiun sunugun upod sang litrato, agog malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgun. Pananglit dampulang ini nga istorya, dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa tagi pusoon. Bagay sining sulat gisi-gisiun ko, gisiun sunugun upod sang litrato, agod malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgun. Agod malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgun. Mutya sang kasakit, nagdulong siya sa oras sa 30 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 7.
Good evening, Bumbudan. Present naman kami ni Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, bana kong Sandro Ginsataw, Nanay Lita, kag Tatay Bilar Ginsataw, Teyoy Ruming Salinas, nung Cesar Hasildo, Tamaris Carbos, kag ang tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3, Pulo Pandan, request ko Kantilay. Kantilay, no? Isulat na gani Bumbukim ang Kantilay. Okay, Kantilay. Mayong gabi, Bombo Daniel, avid listener gid sa ang imo programa. Pag-greet ko lang ang birthday celebrant nga si Doktora Mary Ann Hoxon Gibosyon. Birthday niya buwas. Birthday niya buwas November 29. Happy birthday lang sa kay Dr. Mary Ann Hoxon Gibosyon. Okay, from Danathea Mercedes Flores. Okay, sige. Good evening, Bumbudan. God bless, stay safe and more power, Bumbudan. Request ako kuring ni Nining. Kag sininingan ko. Salamat watching from Mabalacat, Pampanga. Zoraida Nieves Faliorina. Okay. Di pagid. Good evening, Bumbudan. It's midnight here right now in New Zealand. But happy to watch you wide awake above. Jovi Sargi Amodente. Okay, may lang pagpamati kay Jovi. Din pagid. Mucha sa kasakit, okay na to, no? Aina Isabel. Okay, ari pagid. Good evening, Bumbudan. Lang kay daw may arapan nga nalipatan si Arsenio lang Archie Betos, Arsenio Bibitos, ano naman, Sinjan Punton Cagayan de Oro, tibay na pagpabati no? Gracel Ann Casusa. Good evening, Bumbudan. Patamyo sa pamilya Casusa, Villacorta, sila Mama Anselma, Papa Griselio Casusa. Ang panamyo agalin sa kay Grisel Ann Casusa. Request ko, babe. Babe, okay. Tanong ko may babe ko diyan. Junjun Labrador, good evening, Bumbudan. Mayang kabi man, Junjun Labrador. Good evening, Bumbudan. Ma-request ko tali ilaw isis kawayan, Bumbudan, din sa Charito Heights. Leo Cornija. Okay, sige. Din pagid, sharing at tundukan, request lang ko tani Bumbudan sang song sigad sang sinang bukid. Okay, tanaw-tanaw karon ha. Ansel Maghari Aro, good evening, Bumbudan. Ulis gid kami kapamati si mo every Sunday. Liyo ko di tamyo sa ila day Marian kag Baba Jane kag request kami gali malayo pa ang umaga kay Rivalera, Bumbudan. Dumalang-alang ang Rivalera kay utdo na siya sang Facebook, no, kay may ara sang copyright. Good evening, Bumbudan. Pa-request naman, mauli gid ako sa Tiki, kapapatigin si Mamang Bumbo Harana, kang ibang pasalamat. From Ima Villarin, Renato Tanyuan. Good evening, Bumbudan. Great lang, good evening sa tanan nga Bello family, Tanyuan, kag Magwad sa Asinda. Espanya, request ko na munit ni Virilio Pirot. Okay, sige. Aripagid sa YouTube channel Casey Hisuna. Mayan gid nga gabi sa imo, Bumbudan. Pwede ka request mo ako sa Tiki. Okay, karon dugay dugaya. No, Arlene Sulatra, mayong gabi. Negros, mayong gabi, Bumbudan. From La Carlota City, request ni Tita Missing, Pispis nga bukaw. Francisco Sinaon, mayong gabi, Bumbudan. Liog ko tamyo kay Nanay Evangeline Sinaon. Inday dako kag chay Magitla Cheka. Subuhan kay Benito Galvis ang Giwanon Gimaras, request ko mauligid sa Antiki. Oh, sige. Maulisan Tiki, karon dugay-dugay. Ari anay ang ambanon nga kuring ni Neneng. Malangga ni Nini ang iyang kuring. Sa adlaw kagabi sila dugsing-dugsing. Mabuot nga kuring kalipay ni happy sila sa biginin. Sampisa ka adlaw nga Sabado. Naglapat ang kuring, nagkadto sa disco. Nagsundot kay Nining, mabuot nga kuring. Tungod lamang sa kay happy
talangisun. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandong, pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring. Wala sing kalipay, kung wala sining. Abang kay anhon niya, ara iya galing. Pinpin di Sara, pindi almasinin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana. Damok-damok tawo, pasyar sa may plaza. Dito man sinining, kay masinunokon. Dito man ang puring kasi kungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha. Kalipay sa tughan, nagkali na gumba. Nalipay ang kuring, nalipay sinining. Story nga may happy ending. Nan amoy atubanwa ang story nga may happy ending. 38 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 7. Padayon ko ba nagpamati diri sa palatuntunan na Bombo Harana kag iban pa. Dugay-dugay lilion ta naman ang aton nga YouTuber sa YouTube channel. Okay pa kabuda sa ang aton nga mga YouTuber? Okay, damo na nagakuha sa aton, no? Mga 10,000. Nagalantaw sa YouTube channel. Okay, sa Bombo Harana kag iban po, uy, nag 11,000 na. Grabe ka damo ba? Okay, sige. May pila pa ka mga request, no? Ingagawon ko na yung pila ka mga request kay may pag ito kaginang aton gin pa tigana ko si mo Bumbukim ara na to. Ano ganito siya? Kantilay. Ara na si Kantilay. Isang nagligad to. Gina-play ni Kwan si ikaw to si Harold to guro no. Gina-play niya kaya pating video mo. Maayo mo. Ay ikaw to. Itistingin na bi karon kung daw okay man lang sa kung daw hindi man lang siya daw hindi man lang delikado sa Facebook Live. Ang Facebook Live abi shadow ka kwan mo ka shadow ka imon no perti niya ka imunan. Kung ni na mga sikat nga mga ambanon banwa. Amo na gina-request yung iba, hindi ko ma-play kay kung i-play ko diri ginautod sa Facebook Live. Kay masyado sila kaimon, no? Di na mga Ilonggo songs, mga pirot yung ayo problema kay do hindi ya copyrighted, do hindi tama kay stricto, bahala ka muna kan i-play nyo dira. Ay problema ang iban kwan. Pagka sila ops, ako nila kanta. Pag sila ops, ako na kanta. Utod na yung Facebook. Pero sa YouTube, yaw ay problema. May magsinja, ops, ako na kanta. Siling sang YouTube siya, bahala ka. I-play na mo nini. Ay, banwa. Sige lang. Ipagit lang sa kadlaw-kadlaw. Facebook, bala, hindi nyo mapag-istriktuhin ng harana. Kamuya ka, killjoy dyan sa inyo. Lingaw-lingaw malang ni Facebook. Lingaw-lingaw gilang ni aton diri pro. Pamati na lang lang kamuda kay tamyawon kung na lang lang kamo. No? May mga copyrighted ka mga music, okay lang, pasagdi na lang kung sa Cebuano pa. Bumbukim, okay na ang Kantilay. Sige, abi, pamatian tabi. Kantilay, pamatiin nyo kaglantawa sa Facebook Live. Kantilay, Amo nga siling nga karaokehan mo. Panggas, ubay gid magka
sang gitara dahil sang pilit. Amugit lang ang ulo sa kaya kasakit. Ang kaya palatian ay kaliw sa tuko. Gikan sa pedicure, gikan sa manicure, sa may beauty parlor. Ukan pilay malas sa patuking panggas, buhay kitang taas. Inabutan sang ulan, inabutan daganas. Ito kag ginsampay, ito kag nasampay sa puno sang bugnay. Sa puno sang bugnay, may nagkakabit-kabit. May nagkakabit-kabit, mga tululawi. Lulun sa kalisod, lulun sa kasakit. Wirdas ang gitara, wirdas ang gitara, dahil sang sampilin. Wirdas ang gitara, dahil sang sampilin. Amugit lang ang ulo sa tiyak kasakit. Ang tiyak palatian may kaliw sa tuko. Gikan sa manicure, gikan sa pedicure, sa may beauty parlor. Gikan sa manicure, gikan sa pedicure, sa may beauty parlor. Okay, salamat gid Rilyo Pirot ambot talanda kay daw ang naintindihan ko lang kan tilay bata ni Binancio. Tapos magkwintas ang gitara. Daw na may kwintas ang gitara pa to mo. Do beauty parlor man tong ending sa to. Sige, basta mo to banwa. Kan tilay. Tinakita nyo man tong lyrics sa to, no? Play ni Bumbukim ang lyrics ang kan tilay. Okay, sige. Gracil Ann Casusa. Good evening, Bumbudan. Patamyo sa pamilya Casusa, Villacorta. Okay na kuan ko na ni nag-greet ko na nagihina nagkili, no? Sige, nagdulubli ako. Leo Cornia, Lawisis Kawayan. Okay, karon dugay-dugay, no? Din pagid to gani. Da nagadulubli ang pagpindot ko daw. Mauli is antiki karon dugay-dugay man. Din pag itong iban nga mga talamyawon. Good evening, Bumbudan. Perfect attendance every day. Tikita mo lang ni si Diding Uiras. No? Diding Uiras, may gabidang. Okay lang. Ginatabiyaw ko ang mga pakaisa ko sa antiki kay si Lynn ano ni Midi. No? Lynn Midi. Nga to sa Hong Kong. Pwede ka request. Bakas ng lumipas. Abawa. Ala-ala ay ikaw. Nabubuhay ako ng dahil sa YouTube. Ayo. Daligid lang kay daw nautod ang kwan ang pag way ko blama Seymour bala no. Diding Uiras. Di nautod ang kwan, utod ang imo nga message. Kung lawig abi ang message, dito na lang kamo message sa YouTube. Kadto kamo sa YouTube channel sang Bumbo Radio kundi pag YouTube, kadto kamo YouTube. No pakitaon nyo Bumbo Radio Bacolod. Tapos makita nyo da ang Bumbo Radio nga logo. Pindutan nyo tapos may ara na magwa live ha Bumbo Harana kag iban pa pindutan nyo dra kamo message kun laba gid kay parang hindi mautod kay gakautod kun gina-paste ko bala sa isa ka page para mabasahan ko kay hindi ko pwede ma-direct basa kay kasi nambunot lang damo mga messages hindi ko na maarapalan i-transfer ko na siya sanay sa isa ka page no sa computer para mabasa ti ko gisa hindi ko mapindutan ang Seymour. Ano pa kay kautod? Sige, may gabi lang ta sa liwat sa kay Diding Uiras. Ari pagid, shout out kay Rosalie Gaobra Module. Sige pa mati Bumbo Radio nga gaobra ka sa module. Kada tapos naman ang obra module, basig answer ka sa module. From Angel Inap Frias. Ari pagid si Rob Banhaw. Mapintas nga damgo. Sana mapatugtog ninyo watching Imos Cavite
mapintas nga damgo anay palihog ko abi anay sa mapintas nga damgo ilista na lang da, no? Sige. Mapintas nga damgo. Okay, good evening bumbudan, ginatamyaw ko si Nanay Jody Olminasan sa nginikaran nga gapamati subong from Lieco Sol. Good evening bumbudan, ginatamyaw ko si Nanay Jody. Okay. Nagdubli. Bawa ka namong sa ngiyangan. Kaginsin ba? Good evening, Papa Dan. Papa Dan, magin mo. Good evening, Papa Dan. Patamiyor sa akong gwapo nga lolo nga si Rodrigo Garangganaw nga gapamati si mo samtang gapahuway-huway from Angelo James Benedicto. Sige. Maayong gabi bumbudan, ginatamyaw ko gali si Nanay Christy kag Tatay Digol sang MH Del Pilar Pontevedra, request ko gali tingkiliwi. Salamat gid bumbudan. God bless. From Jimwell Pisa. Ari pagid May Marie Duterte. Gabi Duterte giyo. Parinti sa presidente. Good evening lang da kay Judith Biatin, Grace Tisoro, kag Marian Territorio, nga naga-edit kapapil nila. From May Marie Duterte. Okay. Din pagid. Renato Tanyo, nakuan ko na nabasa ko na. Good evening mo ba watching live from Isabela. Request lang Dandansoy. Why ko pa ma-play Dandansoy, no? Ate, why pa? Okay. Din pagid. Angelo James, okay, tapos na ni. Eulogio ni Panggi Jr. Good evening mo ba mailang pagpapati sa ilang ni Sir Carlos Awod, Manny Maranyon, Alan Cui, Alan Aldo, kag Cap Norberto ni Panggi, Vicente ni Panggi Jr., Carlos Bartolo, Roger Harobilla, Roger Cagrina, Agravante sa tanan nga mga amigo. Happy birthday para sa buwas Amon Batch sang DLNHS. Si First Kagawad Felix Bardot Del Carmen sang Barangay Tobi, Bacolod City. Ang request matud nila from Uloy ni Panggi. Okay. Tanong tala karon kung ma-play ng matud nila kay ginapatay sa Facebook. Siyado ka imunan. Charito Villanes, good evening. Bumbudan request ko paru-parong bukid. Sige Patamiyo sa mga Villanes sa family sa Charito Heights, Granada. Paru-parong bukid, la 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 la. Mangita ta karon paru-parong bukid sa YouTube channel, Walter Bidonya, ara siya, request ko bumbudan, dalawi daw, Walter Bidonya sa Barangay Alicante, Ibi Magalona. Alice Presyon, good evening bumbudan, ginatamyo ko si Milady Ampar sang Barangay Maaw, sa pa-request ko Rose Tattoo ni Juvidis Maturan. May Jiminay, good PM bumbudan, pag-greet gali sila ni Mrs. Lima Mungkada, Marlene Sarmiento sa Barangay Kalumangan, Baguio City, always present ni sila every Sunday night. Okay, sige, salamat gid may Jimenay. Kag may gabi man sa kay Livy Garsolasco, kag subong man sa kay Jay Abuela. Okay, sige. Ang sunod na turn nga ipabati sa inyo, mauli gid ako sa Antique, pero antes nato din ipabati sa inyo, mabubuka rin sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Mabalik kita banwa pagkaligad lamang sini. Standby! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiunsang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo
makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post.
Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayaw ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Bombo! Pabalik mga kabinan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Tanong tadi abay sa iban pa ginaton nga mga talamyawon. Luhig ko gali tamyaw sa kay Sir Juji Linaugo no sang barangay Takuling kag Ma'am Mildred Hilardi sang barangay Mansilingan nagapamati gid subong from Leo Siralbo. Kag subong man ari pagid ginapanamyaw man no si Elena Paloma da sa panaad kag team Bambo Birmi kag si Edwin Napugot kag si Franklin Rodriguez kag si Rigmar Abrasia kag si Iron Hirotsi kag nagapamati man subong si Boy Paloma and family no sa 11th Road Hermelinda Homes barangay Mansilingan. Kag si Nuno Liansing no, sa Baybanga PLDT kag si July ginatamyaw man no kag si Kas Asapatos kag si Skylark sa Banga Arca sa Mansilingan kag si Ninoy X44 sa Banga Pari. Okay, sige. Kay nagapamati man subong si Samuel katamisan sa Purok Santol ba grabe ba tamis gud sa Purok Santol mga santol da kag si Roniela Grace Napuli Sinigaran request dayon sang It's Hard to Forget. Okay, sige karon dugay-dugay no kag subong man si Father Rivera ari naman no bumbudan good PM welcome ta Adviento pag paabot kay Kristo, please tuburan o Ilonggo Christmas song mga pari si Palay Dangkalan Kabangkalan Bukana tabugon kag issue gapamati gid. Sige. Nagapanamyaw si Father Rimbert Rivera. Ayos. Sige. Antes kita nagbubusag pila ka mga importante nga mga panumdom siling ko ipato karon ta ang banon nga may tigulo mauli gid ako sa Antique. No? Pero nami guro da kundra i-play ang mauli sa Antique Bombo Kim no kay para makita tagi ang mga views ang Antique kay amo nang kanta mo mauli gid ako sa Antique. Okay, sige. So dali gid lang kay preparar tanay ang mauli gid sa Antique. May ari pa sang pila ka mga talamyawon. Ari pa kadabo pagid mo gati sinulod lang. Walter Bidonya sa YouTube channel naton Bumbudan Dalawi daw request Barangay Alicante Ibi Magaluna si Alice Prision daw nabasa ko na ni Gina gali no. Okay, si Jerma Enchero, good evening Bumbudan, pwede ka request Kampo ni Ladyo kay Pirot. Reggie Lobaton, good evening Bumbudan, greet ko gali si Nanay Maring sang Barangay Sagasa nga nagapamati. Request ko tani si kutani isya na ayhan and if may ara kang mga isda by Felix Juan or utan by Max Surban daw wala guro no. Magi, good evening Bumbudan, greet ko lang family Vicino Mogato family kag si Boy Treyes. Mauli gid ako sa Antique ang request. Levi Garsolasco, may gabi Bumbudan, request gali sang iloy ko sa Kampo ni Ladyo. Sayra Macariola, good evening Bumbudan, ginatamaw ko si Mama Luisa Macariola kagalulo ditay Hervasio. Kag si Lia Gomez. Okay, sige. Ayos na. Okay na ang mauli gid ako sa Antique. Sige, dali lang. Tapuson ko na li ang pila ka mga talamyawon. Good evening Bumbudan, ginatamaw ko sa na Judy Olminasan sa hinigaran nagapamatigid subong from Lieco Sol. Casper Pasaylo, good evening sir. Patamyaw ko lang ako mga tiya nining kag tita Bingbing kag Tito Jack. Kapamatigid sa imo subong. Salamat gid. Darlene Bailes, hi, good evening Bumbudan. Pa-shoutout sa Gonzales family. Okay, Kathy Baluno Henesa. Good evening Bumbudan, watching here in Mabini, Valladolid. Doc Paul Unyal, good evening Bumbudan. Kami Regent Alihis, greet mo lang Marta Migi, Chi, Paulo, and Mama Lors. Request ko Dandansoy. Alvin Lagarto, good evening Bumbudan. Ginatamaw ko lang si Papa nga pamati uyok ngalan niya. Okay, si Hani Galini. May pa. Alvin Lagarto. Okay, sige. Din pagid,
Mona Lisa Oquindo, bumudan, mayong gabi ilang, okay, mayong gabi man sa kay Mona Lisa Oquindo. Din pagin si Ken sa Minyan del Rosario, bumudan, mayong gabi, tamyaw ko si Lula kag family sa Minyan kag del Rosario from Sipalay City, daligid lang. Do si Monsor del Rosario, kung dugin pa blatter to Station 5, ipa-check na to be, kaya nanipa sa kung manghod niya. Ay, tinoto to. Dugin detain to kuno kag Station 5, ipa-check na to be karon. Din pagid okay na si Suraida Nieves akin na tamyaw ko ndigina. Sige, this time ang ambanon nga mauli gid ako sa Antique. Sa marayag ka eskwela, malawid rin nga sa marayag nagaumbra. Kalagas kang oras sa kadahigayon, sa masiag nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa Antique, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahitlaw rin gitakan magturog sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linapwahan ka, linaka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandikag siriwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Mauligid ako sa Antique, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa Antique, ay nahitlaw ang gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapatura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong ng pagpalangga, nagapabuhin kang kaminga. Maulikid ako sa Antique, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahitlaw rin gitaken kay tutok kag inday. Ay kahilitlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahiritlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-agsag kang bulan. Maulikid ako sa Antique, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique,
kita ken marigo sa baybay. Mauli gid ako sa antike, mabalik gid ako sa lugar nga matauhan. Mauli gid ako sa antike, ay nahilaw rin kita ken kang raha sa balay. Mauli gid ako sa antike, mabalik gid ako sa lugar nga matauhan. Mauli gid ako sa antike, ay nahidlaw rin kita ken kay nanay kag tatay. Okay, mauli gid ako sa antike. Katawang giman sa antike, no? Sa mga taga-antike, no ba kahit daw gid man yang mag-uli sa inyo yang probinsya, no? Sige, kapin pa kanami sa mga baybay to sa antike. Mauli gid ako sa antike. Mauli gid ako sa lugar nga matawhay. 18 minutos sa nakaligad sa tagnay alas 8. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. Okay, sige. May iban pa nga mga talamyawon. Lantaw talabi. Good people po dan, please request matud mo. Anda bakas ng lumipas. Hari from lovely Lunggakit. Hari Canilas Lapori. Maayong gabi Bumbo dan. Archangel Michael Rovio. Nagapamati man ko ari ko sa Angeles, Pampanga. Hi, Bumbudan, maayong gabi, ma-request si Papa ko Rudy Fernando po. Sang kantang I Do Love You, kunong. Tamyo na lang ko sa mga taga-Abuanan, Bago City. Kag sa tanan nga mga family hermanong nagpamati gid. Ang nagpanamyaw, Ruben Herman. Okay, Hermano. Sir, pwede mangutana, sir, unsay location nga papel para makalarga, unsay lukaton nga papel para makalarga og buhol, sir. Gusto ko nagyod makauli og buhol, sir. Wala, daway naman problema, subong. Importante, fully vaccine, bakunado ka na. No? Kung bakunado ka na, way naman problema, way naman sandamo pa mga papilis. Nagpamakot si Junior Anyosa. May gabi bumudan na pa-shout out lang gali sa family sa Minyan sa Sipalay City, permigid ka pamati from Kenken sa Minyan del Rosario. Good evening, sir. Kindly greet Shukon family from Rolly Shukon. Elens Taliedo Dumugho Dio Tusmi. May gabi bumudan, always ko gapamati pwede ka request sa Marawi. Salamat gid Marawi, abot lang ko may ara sa Marawi da. Good evening Budan, please request ako ning Kailo, watching from Cali City. Patukar ko na to Rimia Lunas. Okay. Mayong gabi Bumudan, watching diri sa sila, request ko Bumudan Manok ni San Pedro, Rafael Arsenal III. Manok ni San Pedro. May ara pa ko nagin request imo gina Kim, may ara ka na sa listahan. Nga way pa nato matukar. No? Manok ni San Pedro nagligad no, napatukar ta ni no, way man to problema, no? Okay. Good evening mo budan, mauligid ako sa Tiki. Okay, tapos na. Kaya salamat kag kanta ni Dan Tiberyong may kasimanwa. Sige, tanan ta karon. Bumutan pa tayo sa mga pamilya ko na sa Pontevedra Rovio family from Archangel Michael Rovio. Lloyd de la Cruz Disa, good gabi bumudan pa tayo magli sa Disa Adras Asinda Gaston Victoria City. Pagtami ulit sa agot ni Jusing. Mayong gabi, Master Daniel, Licciones, siling ni Julian Montoya. Mayong gabi lang na kay Julian Montoya. Eloni, Ivan, Akol, Kanyada, greetings to all
10-41 of UKC 2271M Kabangkalan City Chapter United Kabalikat si Bicom. Okay, sige, may lang pagpapati sa United Kabalikat si Bicom 271 mega from 1041 of UKC to 71M. Sige. Bacolod City. Halin sa kay halin sa kay Dini Rose hindi na to, nadula na. Okay. Nagkakadula ako. Din pag itong isa to, Rose, pagitaon tabi. Ari si Rose Arnaiz. Good evening mo budan, watching from Manila. Mayang gabi, idol, pa-shoutout sa Lumiano family from Rizal Lumiano. Mayang gabi bumudan, kag sa talan nga nagpalamat sa Alana sa Bumbo, pa-request naman sa Kambanong Turag. So watching from Oroquita City, Northern Mindanao, Alvin Flores. Okay, good evening bumudan. I'm watching from Murcia. Greet ko lang da sa taga-barangay Zamora. Kag Zamora, Pontevedra. Kag mga family ko da sa Luga, Hugado family. Dapong salamat, more power, basta Radio Bombo. From Robilita, Hugado, Aloro. Bombo, Prince Dan. Kilala ko na mo. Good evening, Leog. Patukar ko rin ni Nining. Napatukar ko na para sa kilala ko nga taga Ruas kag maayong nga pagpamati kay Cap John na Paul Ahina. Sumama sa kilala ko nga taga Bayawan City, Negros Oriental nga si Charlie Pagsugiron. Maraming salamat, Bombo Dan. From Henry Kabungkal. Ari anay ang karon dugay-dugay ang ang dandansoy. Una ko nanay ang mapintas nga damgo ni Pirot. Aliw ko na din pangitaman sang nga dandansoy. Na mapintas nga damgo anay. Mapintas nga damgo. Tunggo pa ako na ya. Dali lang. Mapintas nga damgo na rin. Sa ako nagpukaw sang ako kakatulog. Medyo arumiraw kumpas mo kagbayho. Ako napananaw wala kumaapi. Sang akong pagbutaw, sang akong pagbutaw, gayon ko pa na panglingaw-lingaw. Dala ang kalisod tumangla sa langit. Umahal ko nga Diyos, swerte ko na pala. Malait nga signo Munang tiradada. Kay swerte sang palad, mapait ba't siya kung pinalangga na ko. Ang imo pagbiya kay nagdalang iso. Ako nga ang puson, ako nga ang puson. Tugtog ka matayon, tugtog ka matayon, sa likid palangga kay ikaw git lamang. Ang ginahigugma sang tagipusoon, ang bilin ko lamang ang akong lulubngan. Imo nga duawon, imo nga duawon, mayami kong lulubngan, dili pagkalimpi. Sang luha kong yakan, nagod nga mamuhi. Agod nga mamuhi, ang gugmang palaan. Nga walay kata, Sakit ba? pusa. Okay, Virgilio Pirot. Ano ganito nga kanta, Kim?
Okay. Mapintas ka damgo, no? Mapintas ka damgo. Magkanta si Pirot, dugang nguy-nguy siya, no? Ayos ah. Dugang nguy-nguy. Doon mahibi si Pirot magkanta. This time mga kibanan, 27 minutos na kaligad sa takna nga las 8. May dugang pagkita ng mga talamyawon. Okay, sige. Sa Facebook Live, si Gamits Skiv Guerrero. Good evening mo mudan, pa-shoutout sa mga taga-barangay Payaw, binalbagan kay sa tanan nga taga-Palamati. Ilabi na gid kay Ta Sandra Romo, nga nagapamatigid subong sa programa. At tiganahi ko na gani bumukim sang dandansoy ni Kwan. Dandansoy ni Kwan pala ni Carbon, no? Lolita Carbon, dandansoy. Good evening, Bombo Radio Bacolod, watching always from Makari, na uto na imong nga Makari, from Tisa Tamayo. Eleuterio Malakad, good evening, Bumbudan, pwede request mabugnaw ang talon. Madaming salamat, from Eleuterio Malakad. Bumbudan, good evening, request ko Tani Tamasak, okay, from Christian Matrovillas Gakula. Na-play na natin ginaang nga Tamasak. Grabe maningangalan sa iso. Lente. Linte. No? Mayang gabi bumudan, pa-shoutout sa taga Maranyon sa overflow. Salamat. Sino ni si Linte man? Lente. Linte sang ano ni? Basi Linte sang kuana, sang kamera. May Ana Rojas Liupar. Sir, may gabi, pa-request, babe, ni Cesar Barita. Ay, may mga request na ginanong babe. Karon dugay-dugaya. Good evening mo mudan ka, si Gabong ang bumbo sa Valladolid, request ko, Tamasak. From Christian Matrovillas Gakula. Na-play na natin kagina. Bay gabi bumbudan, ginatamyaw ko lang sa tanang taga Siding 1, Victoria City, Gerald Tolentino Gadudo. Bumbudan, sa igad sinang bukid, nga song abi, ambal-hambal ni Papa from Sharon Atundukan. Sige, daw tuburan na play na to naton gina. Mary Ann Rojas Liupar. Mayang gabi iman, Gerald Tolentino, okay, na basa ko na gina. Ronnie Sobritudo, good evening Bumbudan, Leog Kutamio Sobritudo, Taladua, Pancho, family especially kay Tatay Miguel Sobritudo, kag sa iyang apong si Bukit. JP Ipoy Martin Tisoy kagapogi sang Pispis Tapi Kabakalan City, always gid nagatutok sa imo programa. Okay. Okay na ang dandansoy. Mabiya na kita diri kay mapuli na kita sa Payaw. Aber dandansoy. Ako sa Payaw,
mo ako. Dandansoy bayan ka ikaw, pauli ako sa payaw, ugali kung ikaw idlawon, ang payaw di mo lang Dandansoy bayaan ko ikaw, kay mapauli ako sa payaw. O galing ko ikaw hidlawon, ang payaw, imo lang lantawon. 32 minutos banwa ang nakaligid sa tag ng alas 8. Padayon ko bang nagapamati diri sa palatuntunan, Bombo Harana kang iban pa. May gabi sa ato ng matag palamati, viewers sa YouTube channel, sa Bombo Radio Bacolod, kag subuman sa Facebook Live. Bombo King, basi biyar ka na sang It's Hard to Forget. Karon dugay-dugay. No, naon ko na ang kuan kali ang ikaw ang ligaya ko, kag inapagining ikaw ang ligaya ko. Mabuhay Singers, no? Ikaw ang ligaya ko, pakantaw ta na Mabuhay Singers, no? Karon na dugay-dugay ang kuan ang It's Hard to Forget, no? Diri kita na sa ikaw ang ligaya ko. Sige, kaway-kaway lang sa atong 11,000 YouTube viewers. Sige. Kag sa atong Facebook viewers. Okay lang ka mo da? May pag ginatuyo? Sige, update nyo ka na sa sinayang kagabihon. Dito sa palatuntunan, Bombo Harana kag iban pa. Okay na? Ang aton nga ikaw ang ligaya ko. Nami man ni siya nga banon kag kung pamatian mo ni daw nagabalik ka sa una nga panahon, no? Mabuhay Singers ang nagkanta sini, ikaw ang ligaya ko. Okay, sige. So iban pa na nga mga talamyaw naton, karon dugay-dugay. No, kag hingagaw ko mo sa inyo nga mga request kay samtang dalom ang kagabihon, nagamat-amat naman tapos ang aton nga oras diri sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Sige. Daw lang alang pa ang ikaw ang ligaya ko. Sige. Ano na, okay na? Sige, abi, ikaw ang ligaya ko by Mabuhay Singers. Tanawan nyo sa YouTube, abi, Facebook Live. Ang aking pag-ibig di magbabago.
Ikaw ang ligaya ko. Ginakanta mga kabiyanan sa Mabuhay Singers. 38 minutos na kinikad sa tayong ng alas 8. Dili sa ating pagpakalagad sa palatuntunan na Bombo Harana kag iban pa. Ang atong dra nga It's Hard to Forget. Okay na Kim. Samtang wala pang It's Hard to Forget. Yari na yun. Good evening, Bumbudan. Request ko kahoy nga lawaan. Jumar Dakal Bernas. Bago lang alang ang kahoy nga lawaan. Kaya gin-try natin sa gigan nga gameplay ang kahoy nga lawaan. Nakto da yun. Gina-stop sa Facebook Live. Ang Agnes Valdez. Gapamati man ko Bumbudan. Okay. Salamat gid Agnes Valdez. Okay. Bumbudan, request kampo ni Ladyo. Ay, may kampo ni Ladyo. Pagigili, no? Kasi Baluno, Hinisa, no? Kagina pa ning kampo ni Ladyo mo. Margarita Espanyola, may gabi sa taga-asinda Adela Isabela. From Margarita Espanyola. Salamat, okay. Din pagid, Annalyn Estanzuela. Good evening, Bumbudan. Pabati sa tatay ko, Filimon Estanzuela at Bergantinos. Family and teacher ko na si Cecilia Ablao, sang Alihis, Bacolod City. God bless and thank you. Okay, Elizabeth Santarita Toreta. Good evening, Bumbudan. Leo greet si Sharon Tinya, kag iyananay, kay pamati subong sa Victorina Heights, Mansilingan, Bacolod City. Okay, from Elizabeth Santarita Toreta. Okay. Good evening, Bumbudan. Please pa-request ka kahoy nga lawaan. Aida Abilida. Nalang-alang abi ang kahoy nga lawaan mo. Sige. It's hard to forget. May arata na. Sige, abi, pamatian ta. It's hard to forget. You're the only one sa dughan ko gapa nag-iya. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me. Bangod ako nagakagha. You promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako gintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything. Ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, udaw ano sakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything. Ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because
because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko because it's so hard to forget. Anong himuon ko because it's so hard to forget. It's hard to forget. Banwa, nag-12 oras, 44 minutos. O kung 43 minutos ang nakaligad sa time na alas 8. Banwa, mabubuo tanay isang pila pagi ka mga importante nga mga panumdum. Tino na mayo man o, samtang galanto ka mo sa YouTube channel sa Bombo Radio or sa Facebook Live, daw pwede ka mo yung makasabay kanta kay may lyrics nga nagagawa sa screen sa inyong cellphone. No? Sa ambahanon nga ginapatukar naton. Okay, sige. Mabalik kita Banwa pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster
sa mga barangay. Sandig naman sa Citizens Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa inalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos o kon pagkapreso sang isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So tahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kon ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kun ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kun ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling
Kung tampad ka, saligan ka sang mga tao. O kung ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tao. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala. Kag kung nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini. Kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabayan diri sa ato na pagpanglagad sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. Baw daw ginalang-alang kita sa oras. Sige lang. May ari kita katapusan nga dulot ka banon. Ala-ala ay ikaw. Para ni sa ako nga kilala nga wagid ga absent. No? Ang i-play ko naman nga para siya, ala-ala ay ikaw. May lang nagaling pagpamati sa kay Mama Doris kag Tatay Rini nasa sabay barangay Maaw, Bago City. Wala man untat nga nagapamati. Okay, sige. Ala-ala ay ikaw anay. Diri lang sakon ko may ara kada. Away, sige. Diri lang sakon ang ala-ala ay ikaw. Malilimutan ko pa ba aking mahal? Ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay. Ang ala-ala ay ikaw. Ang ating suyo ang walang kasing tamis. Sa gunita pala ay ubod ng pait. Ang nagtampong pag-ibig mo'y di ko batid. Kung minsan pang magbabalik, kaya wala nang nalabi sa dibdib ko, kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunita. Malilimutan ko pa ba aking mahal? Ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay. Ang ala-ala ay ikaw. Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang ala-ala ay ikaw. Okay, ala-ala ay ikaw. Nakibot man si Bumbo Kim pagkahulog sang ano to nabuka tuan. Ano to nabuka ning quad ning frame. Daw nabuka ang kuano ang baan ng mag. Ara pa kakibot ni Bumbo Kim nga. Pag tinagasa ko daw. Diyan ko may nabuka. Ala-ala ay ikaw. Amo to nga aton pangkatapusan nga dulot sa inyo nga ambahanon diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Wala na kita banwa sa nagakigong oras diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Ubdanan naman kita banwa buwas sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto
Upod yapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit,
kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan dito magagalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga nagatali. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kag gindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagingagid yadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agod malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones?
Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized.
Masami nga tinlui ang imo palibot, tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang magkamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns ukon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligat sa takna ang alas 9 sang gabi. Mayang gabi Pilipinas, mayang gabi Western Visayas. Welcome diri sa syudad sang Bacolod, kasubong man sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang hutik sa kagabihon. Adlaw kita sang Domingo, petsa 28 sa bulan sa Nobyembre sining 2021. Liwat naman kita nga mag-aupdanay mga kabombo sa subong nga gabi. Agud nga istoryahan kag patpaton ang pila ka mga importante nga impormasyon na hanungod sa sex, love, kag marriage. Kag sa sining nga gabi mga kabombo, kami naman ang inyong mga taghutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kag sa subong nga gabi mga kabombo, ang aton naman nga tupiko ang nahanungod sa long distance relationship o kung ang ginatawag naton nga LDR mga kabombo. Bombo Jairi, may ara ka na experience sa LDR o kung wala ka experience, may kilala ka nga naka-experience na sa na? Yes, Bombo Zaldi, no, madamo gid kita actually isang kilala nga. Sabi ka dani, naghamba ka nga, yes, kaya naka-experience ka na. Wala dito lang ta sa kilala ta Bombo Zaldi ano. So kadamo kita sang kilala nga mga LDR man subong no kay kadamo makita sang mga classmates man bala Bombo Zaldi nga nag-abroad, mga nag seafarer no. So kalabanan sa ila syempre may mga miga dere o kon mga karelasyon nga nabilin dere sa Pilipinas. So nagapamati-mati man kita kisa sing ilang mga experiences ano. Kung makambal kita Bombo Zaldi nga challenging nga ginatawag nga LDR no. Nagapati ka man dira? Eksakto gid Bombo Jairi sa aton gani isa post mo no kay nag-post ka kita kaina nahanungod dira sa LDR kung ano bala ka budlay ti sa iban madamo gid nagkomento madamo ko nakita Bombo Jairi sa mga nag-comments no nga wala nag-successful ko ng ila nga LDR mabudlay ko no kalabanan pinagpalit sa malapit. Oo, pinagpalit sa malapit. So basa-basahon taman di Bombo Zaldi no ang aton nga mga comments so dugay samtang aton ginahulat ang aton nga mga guest kay may guest na naman kita. Bombo Zaldi nalipat ko may ka LDR ko gali. Ato sa South Korea. Ate basi wala na sila ya kabalo. Sila gali kabalo. Anyway, so pero kung kiss Bombo Jairi no hindi lang ni no wala lang gini naka-focus sa mga abroad sa kung ano kay kun kiss hindi lang man sa dirang LDR. Correct. Bisan diri lang gani sa Pilipinas Bacolod to Iloilo. Lockdown ang pagitan. Eksakto. Border control ang makabig nga LDR. Di kay layuanay ka mo. Hindi ka magkita ay. Challenging ginaya sa relationship Bombo Jairi. Tiyan mo nang hibaluon atong dugay-dugay. Paano na nila nahimo sang iban nga napabilin balagi hapon ang ilang relasyon na pisarya nga layuanay sila Bombo Jairi. Especially sa karon Bombo Zaldi medyo mahapos na lang no ang LDR kay ang aton nga technology bala no ang gamit ba ang cellphone gamit ang pwede naman sila ka video chat di ba so kadamo na sang mga means agud makaistoryahanay kung i-compare tiya sa una nga sulat lang Bombo Zaldi wala ka tiyo kabalo kung anong kakatabo sa imo nga ano no kahigkagugma subong yan di lang ka reply pila ka segundo grabe LQ na dayon di ba gid Bombo Jairi kay syempre ara gid kun kis ang fierce baladra sa iban hindi gid na malikawan may kakulba mo
Kaya syempre, hindi sila kita ay wala sa kabalo kung ano to ginaubras. Ang isa, basi makakita to karon sang chicks, kag matintar, ti amo na ginakakulbaan sang iban Bombo Jaire, ti baluon man naton sa mga aton mga guest speakers sa subong nga gabi. Kung sa ilaya nga experience, nakabatsyag manihan sila sang kakulba nga base makakita sang iba ng ilang partner. Correct. Kag sa aton mga kabombo nga nagalantaw sa aton nga Facebook Live no, pwede man kamo makapakibahin sa inyo man nga insights man no toy sa aton topic for tonight no, which is LDR. So Bombo Zalde yan sa piya ka linya ang aton nga una nga guest no, si alias Jessica. So si Ma'am Jessica. Sa liwat ng aton diri nga mga guest, ginahatagan ta lang sa mga code names kay for their privacy. Ti wala na nagpakilala, una natong nga guest ini siya ginkilala kay Ma'am Jessica na ti sa piyak nga side ya ang nag-abroad. May nag-abroad sa ila pero ang iya tiya nga partner ti sadto. Hibaloon nato nang iya nga ano naman yun nga side naman kung kumusta ang nangin relasyon sini sang siya ang nagsulod ya sa long distance relationship. Yara na sa piyak nga linya no si Ma'am Jessica. Ma'am Jessica, mayang gabi kaupod mo sa subong nga gabi si Bombo Zaldi Foro II, kasubong man si Bombo Jaire de los Reyes. Mayang gabi, ma'am. Mayang gabi, man. Una nato nga pamangkot no kay Ma'am Jessica. Do ka bata pa sang tingog ni Ma'am Jessica no. Pila nang imo nga edad, ma'am? 26. Very young gito. Bombo Zalde, dito ka middle age lang Bale, magulang lang sa gamay sa akon sa mga siyam ka tuig guro. Yung angkot natin una no kay Ma'am Jessica. Ma'am Jessica, nakaagi ka na bala sulod sa isa ka relasyon kung sa diin nangin LDR kamo kon long distance relationship? Nakaagi man. So sa saan na siya, ma'am, natabo, ma'am, ang ano na siya nga year, ma'am, ikaw nagsulod sa amo sina nga relationship sa LDR? Sang 2016 pa siya. Sa inyo nga LDR, ma'am, sa 2016 to no? As in, nagpalayo, then nagkadto, ikaw o ko ng imo nga partner sang 2016? Di ba, hindi man siya nagpalayo. Nag-ano lang siya, nag-abroad siya for better future, di ba? Kaya gabusong ko. Tapos, nag-abroad siya para kay baby, ganun. So, 2016 to, ma'am, no? 2021 kita subong mga 5 years. So, mga 21 katusad to, ma'am, sa nga nag-abroad ang imo nga partner that time, no? Opo. So, hasta subong man, ma'am, updanay pa kamo gihapon sa imo nga partner? Hindi, no? Kaya nangita siya sa iban. Ouch, no? Aton hibaloon nanay sa kung okay lang sa imo, ma'am, no? Mangkutan naton ano siya kalawig didto sa abroad antes siya nga daw naglasay abi ang inyo nga relasyon, antes nga hindi nangin maayo, antes ang inyo nga break up, ma'am? Siguro mga ano lang to siguro, mga wala pa 5 months. Kadasig. Isa lang siguro ka linggo. 1 week? Oo. 1 week lang kamo. Wala na kami communication. Tapos anong natabo, ma'am, after 1 week na nga anong natabo nga nag-engage ka mo o kung natapos gid ang inyo nga relasyon, ma'am? Okay, siguro hindi niya na yung ugali ko kay bagabusong ko ba? Iba-iba ang mood ko. So, bali, ma'am, atago na namon, ma'am, after 1 week pa lang to siya, ma'am, sa abroad, and then, nag-break na kamo? Balitaan ko na may miga-miga siya sa ex na sang una. Daw, bali. Nabalitaan ko sila nagali. So bali ang naka-relasyon niya liwat sang nag-abroad siya, ex-girlfriend niya man antes sa imo. Oo. Pero ato man to, ma'am, sa abroad o kon LDR man sila nga duha? Ato man to sa abroad ang babae. Teka Pero sa parehas sila sa Saudi.
Na nagsugat, gali ko na mo, Ma'am Jessica. Antes no? Antes pa man to siya nag-abroad, antes sa naglakat, abi. Ano ang imo nga nabatsyagan niya? Mayara ka man niya kakulba nga base paglupad niya pakadto dito sa Saudi, makakita siya sang iban? Oo naman, nandun naman tayo sa sa negative na iniisip natin ba na negative. Na base ba lamang ngita siya sang iban, amo na. Pero ma'am, paghalin niya di ma'am. Sige ma'am, go ahead. Ano na po yun? Pero paghalin niya di ma'am sa diri ante siya mulakat sa Saudi, okay gid ya ma'am ang inyo nga relationship nga duha, wala ka mo problema. Actually, bago siya siya man ang babae na guba sa relasyon namin. Tapos after ilang buwan, nadula ng nila communication nila. Di tinanggap ko, okay lang sa akin, tinatawad ko siya. Nang nag-abroad siya, nabalitaan ko, may communication pa pala sila. Hasta sabang gabusong ko pala. Tapos, ayun, nag-obra ko sang isa ka Facebook account na kunyari na ako yung best friend niya. Nakita ko na ginhambal niya na in love na ko siya sa ex niya, gano'n. Pero wala siya kabalo na ako kung gatsa sa iya. Kunyari, ako lang ang best friend niya. So after na, Ma'am Jessica, gin-confront mo siya, ginhambal mo sa iya nga nabalaan mo na nga may ara to sila gihapon sang relationship sang iya nga ex, Ma'am Jessica? Gin-confront ko siya. Siyempre, sobrang galit na ako. Tapos, kakakunan ko yung pala nun, nung naging sila na. Kasi stress na ako eh. Kasi gusto ko siya pauwi. Yung gano'n. So, nahulog ang baby? Nahulog yung baby. Na-stress na talaga ako. Ahay ka, ano man naman ako, do kasubo man ma'am, no? Pero, may closure man ka mo ma'am, sa imo nga boyfriend to sadto? Wala. Dugin ghost, yan lang ka ma'am, gulpe? Hindi siya na nga yung isang pasensya o kung kami hindi niya na gusto siguro na na mabatean ko mo sorry niya, ganun. Hindi lang nag-sorry. Siguro pamilya na lang nagkadto di sa akin na nga yung pasensya, mga na. Sa natabo sa imo, ma'am, ano ang narealisar mo, ma'am? Na-realize ko. Siguro hindi talaga kami plus para sa isa't isa. Pinagtampo pero hindi pinagtadhana. Pero hindi tinadhana. Oo, ma'am, amon na gani, ma'am, kag may nabasahan man kita nga comment, bel ma'am kaina, ma'am house sa amon man naging post, nga kabudlay kun ma'am kung layo, kay kung nainit-init ka na, hindi mo siya mamatampa. Amon na nga mo nabasahan. Hindi mo wala mapaupok sa iya, no? Opo. 2016 to, ma'am, no? Subong 2021 na. Kumusta ka na? 5 years ago. Okay lang naman ako. Nag-move on na ako after nangyari. Kasi tinanggap ko na rin naman eh. Kasi wala rin naman, halimbawa pag nagkabalikan kami, diba? Amo man gyapon ang namin sitwasyon. Paulit-ulit man gyapon. Gintanggap ko na lang tanan eh. Kumusta sa karon, ma'am? May ara ka na yang karelasyon, abi, para dito ta kaina sa medyo masubo-subo nga part sang imo nga kabuhi. Sa subong ya, may ara ka na boyfriend sa karon, ma'am? Siyempre, 5 years ago ba naman? Kailangan din natin maging masaya. Kami ara na sang boyfriend si ma'am, no? Paano mo ba ma-differentiate atong relasyon mo sang una nga wala nag-workout kag ang sa karon niya, Ma'am Jessica? Subong, buot siya, hindi siya pambabae, responsable. Lapit lang siya, ma'am. Ko na siya, kalib-in ko na siya. LDR ka mo gihapon sang boyfriend mo, subong ma'am, o kon na lapitanay na ka mo?
Hindi, ano na lang kami sa isang bahay. Ti kay may ara ka na ya experience no, Ma'am Jessica, nga ti wala nang successful ang inyong long distance relationship. Since long distance relationship ang aton nga topic, ti ano ang mahatag mo abi nga mga message sa parehas mo abi kung ang ilang relasyon LDR tapos wala nang successful, ano ang mahatag mo sa ilang message? Depende kasi yan sa sa sitwasyon. Kung kung mabunganga ka, siguro sa isang tao, magsasawa. Pero positive na siguro yung gusto lang nila kapag ka nasa abroad sila, gusto lang nila lagi kang positive. Yung na-homesick ba sila, kumbaga, i-ano mo lang sila, kamustahin, parang ganun, wag ka na magsalita ng puro negative sa kanya kasi may times na magsasawa sila ng ganun sa inyo. Bali daw masakal sila kung sa ibang pang term. Oo. Pero hindi naman to si Miss Jessica sad to kay may nagabusong to siya. May mga mood swings to siya. Para sa ako niya, bisan gani wala nagabusong nature na sang babae. Kung kisa, ilabi na may ara ka mo bisang menstrual cycle. PMS. Ara gidya, part gidya sang babae. Kung kisa nga moody. Pero syempre, as a partner, para sa ako niya, no, nang dapat gidya, may ara, kaman nga part, nga intindihon mo. Yes, kikisa mo na lang ginayang doon na sa mga babae. Pero sa mga babae, syempre, hindi man nga manging bungangera, na lang gidya mamatakan, maning mo partner, syempre, i-support mo man pares to gani isang hambal to ni Miss Jessica, no? Especially kung layo, balati, isuportahan, gid, no? So, kanami man kay, may nakuha, gid kita nga advice man nagikan sa aton nga first guest for tonight. So, ma'am, antes kita magtakop, no? Basi may kagusto tamyawon dira? Wala na po. Pasensya ka na kayo, hindi ko ka-straight mag-Ilonggo. No problem, gid ba nang importante, maintindihan. Kag nakaintindi ka man bisan niya naga-Ilonggo kami. Madaming ginyo salamat, no, Ma'am Jessica, sa pag-upod sa amon sa subong gabi, kay paghatag sang imo, pagpakigbahin sang imo man yang mga experiences, kag syempre ang insights pagid. Mga kabombo, no, ato na nabatian Thank you, ma'am. Okay, thank you. Ato na batian, no, si Ma'am Jessica, ang isa naton ka guest speaker sa subong nga gabi, ti amo to, no, masubo-subo nga istorya. Ay, may ex Bombozalde, muna katalaka, ginabas ang mga ex, no? Joke. Pero hindi tama sila, kung kay isa Bombojaire, aragin na sa tao. Oo, correct. Ilabi na, may ara, saya tuya amo to nga time, may baby pa sa sulod sa tiyan ni Ma'am Jessica. Sa iya nga part na lang bala, bilang isa ka lalaki, bilang isa ka manug-amay na kuntani, dapat gani, no? Di pa nung yung tani, nga ara da siya for the sake of his family, especially for the sake of his baby. Kaya na doon na init-init ko to gani pagambal to ni Miss Jessica nga bangod sa stress, nahulog pang iya nga bata. Tapos do wala lang nag-contact ko nag-sorry si iyang lalaki, no? Do ka grabe man na Bombozalde. Hindi man sa judgmental, pero sa paglantaw kuya Bombojaire, daw planado na. Antes pa man naghalin, nakaplano na yang makakita ito sila sang iyang ex, kag i-close na lang dayon ang iyang communication sa kay Ma'am Jessica. Wala yung malang ipanumdum ang iyang baby, no? Sige. So kanami man kay at least mayroon kita nakuha nga advice man, no, nagikan kay Ma'am Jessica, kay amo man to yung situation niya. So dugay-dugay mayroon man kita ikaduhaman nga interview with Bombozalde. Ang naman yan, no, lalaki naman ini siya. Nakakuha nato ng bahin sang babae, abi. Wala tiyan nag-workout ang ilang LDR. Dili naman tayo sa part at sa malipayo, yan naman kita nga istorya sa nag-workout ang LDR, Bombojaire. Ilabi na nga aton nga next guest speaker, no? Nga isa ni siya kasi Ferrer. Pero may gid nagalakat, pila ka tuig antes makabalik. Siyempre,
hindi na niya bag-o silang ginatawag nga LDR Bombo Jaire. Oh, correct mo Zalde. No, kagang trust issue. Wala balgan ini Ma'am China Heart ho, it's hard to have an LDR relationship because trust is the biggest issue. Someone will fail to do it. So, amo ni no, kay may mga impression man bala nga nangadaan bala kung kaisa Bombo Zalde sa mga seafarers bala how no about sa relationship. So, mga nami man nga makapangayo kita sang bahin sang isagid ka seaman no nga ang LDR yan nag-work out. Kaya nga to nga makasugilano no, sa subong nga gabi, hari siya kilalano naton sa pangalan nga si Sir Kilua. Si Sir Kilua no, ati Kilua Japanese na siya Bombo Zalde. Anime na siya? Anime character ang okay. iyang code name. Although ti code name lang ni isaman ka Negrosanon ti sa piyak nga linya no makaupod na naton si Sir Kilua. Sir Kilua mayang gabi kaupod mo subong si Bombo Zalde Foro II, kasubong man si Bombo Jaire de los Reyes. Mayang gabi sir. Mayang gabi. Sir, mayang gabi. Wala, may nagasulod nga audio Bombo Zalde. Ay kayo ho naton danay no nga aton nya connection. Yara na. Sir Kilua mayang gabi kaupod mo subong si Bombo Zalde Foro II kag si Bombo Jaire de los Reyes. Mayang gabi sir. Mayong gabi man sir, mayong gabi ma'am. Ti ato no si Sir isa ka si Ferrer. Pila na ganing imo nga edad sir? 25 years old. 25. Do ka same lang sila age man to sa aton nga first interview with Bombo Zalde no 26 to. So mga magulang lang siya sa imo mga 8 years ang magulang sa akon na. So sir, subong diin ka sa karon ari ka di sa Negros? Ari ka subong sa Negros. Dugay ka na sir nga seaman? Mga about 3 years pa man lang So 3 years na siya nga nagasakay no. Kaga may girlfriend ka subong sir no? Yes, may ara ma'am. Te bilang isa ka seafarer, natural na sa inyo nga magbiyahe. Sa din yung imo biyahe, sir, dili lang sa Pilipinas o kon abroad? Abroad siya sir. Ti sa imo pagbiyahe bilang isa ka seaman, ano kalawig ang imo pagbiyahe abi maghalin ka di sa Pilipinas, mga pila ka bulan o kontinuig antes ka makabalik? So far ang pinakalalawig ko 1 year. So guys sa katuig man Bombo Zalde no, lawig na siya yang isa ka para tuig. ilabi na akong mayara kaya sa sulod sang isa ka relasyon no. Ti ikaw sir mayara ka sang girlfriend, taga din mo girlfriend sir diri man sa Negros? Taga Negros lang. Pila na ka mo sir katuig man sang imo nga girlfriend? 4 years. 4 years. 4 years. So una si Lea Bombo Zalde nga nangin magkarelasyon antes nakasakay ining si Sir Kilua. Yes. Ti Sir Kilua, wala man sang abi nga daw nagapugom sa imo antes ka pa magbiyahe. Kay syempre, malawig-lawig ka mo magbulagay mo maglayo ay sang imo nga girlfriend sang nagsakay ka na sa barko? May ara. Gidya mo ginagani yung pinakabudlay sa tanan ng maglakat ka na blahaw. Kaya kasubo. Gaka-homesick ka sir no? Pero may signal man sir sa barko, di ba? Kung kaysa wala. May ara siya basta lang lapit ka mo sa mga isla. So bangod nga nag-workout ya Bombo Zalde ang ilang relationship nga duha ni ni Sir Kilua. So sir ano ang inyo nga mga ginpang himo sir agod nga mag-workout ang inyo nga relationship despite sang inyo nga long distance nga Despite sang kalayoon, communication nagiguro kag pag-intindihan yang ginanglan nga ihatag para magdugay. Kag ang pride gid. Labi na gid ang pride dapat pa nubuon lang kay syempre kabudlay sang ang communication perte kabudlay kay hindi tanan nga oras maka communicate.
Di mayo kaya ang imo nga girlfriend sir no nakaintindi man no nga hindi ka gilayon abi makakontak sa iya kag mabudlay malawig pa kun kisan tis mo ka makadungka kag mo pa makakontak sa iya sir. Oo, amo na pro. Siyempre, di ta malikawan, miyara, gid nga adaw kalawig, gid lahaw. Hindi ta man na malikawan kay kisa, kabudlay gani, wala signal. Di ka mayo ka connect. Wala gid amo na, man, may away-away man. Amo ginang nahambal nila Bombo Jaire mo. Ang love, it's a two-way process. Yes. Hindi lang na ya isa. Importante duha ka mo gabuligay kay kung Kagaintindihanay, si no? Sir Kiluwa lang nakaron tanan naga-intindi abi ti ang isa tiya permi na lang nagapangakig ti may posibilidad nga hindi gid mag-work out ang irang relationship kasubong man vice versa abi Bombo Jaire ti importante gid nga both sides nagabuligay. Correct, Ma'am Basaldi. So, sir, ano man, sir, nga mga challenges ang inyo nga naatubang, sir, so far sa 3 years nga long-distance relationship? Challenges, daw kadamo, gid. Do, kay kung kisa, ang balon ta nga mag-intindihanay, pero gakatabo, gid nga hindi ka mag-intindihanay. Tapos kung may problema siya, tapos stress ka man sa barko tungod sa imong obra, hindi ka mo mayara nga kagi kami nga 1 month la kami istorya-istorya na eh. Grabe ba, no? Hindi, kabudlay gani. Amo lang na ang kinakabudlay gid ang harap lang gusto mo siya may istorya pero hindi ka mo kaistoryahanay. Amo ginangambal to ni sir no dapat panubuo ng pride kay kung maglawig na kamo gani hindi magistoryahanay tapos dugangan nyo pa magsunggodanay kay hindi na magistoryahanay madugangan na gid. Ti sa imo sir no ang isa ka part balahaw nga medyo daw ka common yun nga pamangkot sang iban nga ti sa inyo nga mga seaman, mga seafarer, magdungka ka mo sa lain-lain nga mga pungsod. Damo sang chicks. Tuod gid man ako no sir, nga mayara gid man ako no sir sang mga temptasyon kuno ka magpanaog pa lang kamo sa magdungka pa lang kamo sa lain-lain nga pungsod. Ang temptasyon ara na ginaya mo. Hindi na madula. Kaya anong ginahimo mo sir para hindi ka matintar, para hindi ka nga mahulog dira sa sala kag mapabilin yang inyong relationship sang imong girlfriend? Ay mostly subong abi tungod gani sang technology nga ginatawag. Nang mostly pagkaabot sa puerto kung pwede makalagaw, malagalagaw para madula ang stress. Tapos kung hindi man pwede kalagaw, amo na tawag gid permi. Nang communicate ka na lang. Importante kadyang communication no sa ilabi ng layuan na ikamo ti kung amo Sir Kiluwa ti pagkapuli hidlaw-hidlaw gid. Ay syempre. Di masasubong no ari ka na di sa probinsya sa Negros Occidental ti malipayon man syempre ang imong girlfriend nga nagkit-anay naman kamuliwat sir. Malipayon gid kami nga duwa kay syempre kalawig man wala kami kita ay. So sir, ano man niya sir, miyara man sir sang benefits sir nga mahatag ang LDR sa imo nga part? Sa LDR, may ara gid siya. Ang feeling hindi ka mo matak-an. Siyempre kita ay. Correct. Arang pagid daw mo gina. Amo man na bumasaldi ang do ka thrill man no sa LDR kay ang excitement bala kung magkitanay na kamo nga duha kay kumpirme kamo abi of the night do kan kaisa do mag-get used kamo bala to each other oo. Kay kung mo panangga pabakod man mo hindi lang siya negative kung ang amo na nga pagkalayuanay nyo nagapabakod pagid sang inyo nga ban kay mas hidlawon pagid kamo sa isa kag isa. Te sir no antes kita mag-end sang aton nga interview sa imo miyara ka lang gusto nga tamyawon basi gusto mo nga tamyawon ang imo nga manghod kuno malantaw kita si imo mo. Ay, hindi lang tani. Agi tamyaw ko lang tang nakakikilala sa ako na kag sa ako nga nobya. I love you. Wow, mapapasana all sana ka mo all na lang kay Sir Kiluwa.
So, Sir Mayara, kalataglianay, Sir Palugyan, Sir, sa mga, mga fellow mo, Sir, yung mga seaman, o kung mga fellow mo, Sir, nga man, Sir, LDR, man subong, agod nga mag-work man ang ilang relationship. Ang ako lumambal sila kung tutuod mo palaga bisan pa na matabo sa inyo. Kamo ginaya, hindi mo ginaya saya pagbuyaan. Ti daw ka maayo gid no nga lesson para hindi lang para sa seaman, para gid sa tanan ang ginhambal ni Sir Kilua. Madamag niya salamat sir sa pagupod sa amon sa subong nga gabi. Thank you. Thank you. Ti ato na batian no ang bahin naman sa mga lalaki sa kay Sir nga isa ka seafarer nga pinaka-common gid ang LDR ni sila. Natural na lang gid ni sila ang LDR Bombo Jaire kay kada lakat nila nga daan kaysa pila ka tuig, tinuig antes nga makabalik sa Pilipinas. Correct, Ma'am Bosaldi. Kaya at least na hagan man bala ang daw sa sa impression man bala sa mga may ara seafarers nga notion nga ti may ara yang iban niya ti hambal nila magkadto sa iban ti makakita naman sa chicks ti depende sa taho. May temptation is everywhere kuno mo wala. Temptation is everywhere gid kali Ma'am Bosaldi dapat bakod ni. Sakto ginay labi na gid para sa ila no ti syempre kung hambal niya gani kung palangga mo ya agwantahon mo gid na. Pero grabe no, believe man kita kay Sir Kilua no, kaya siguro naging loyal man siya no, naging loyal gid siya sa iyang girlfriend kagakabudlay gid tud Ma'am Bosaldi kung mag-inaway ka mo nga long distance no, kay wala ka gid choice, technology lang gid mo pamaagi kung i-block ya ka tubiti wala ka kabalo kung ano na naman ang matabo. Pero may gid no ginambal ni Sir nga hindi gid dapat nga panubuon gid dapat ang pride. Kaya kung lang tawo naton, lawig na kamo gani wala communication, masunggudanay pa kamo, isa pa kamo kabulan nga hindi mag-communicate. Kundi nandugangan pagid ang time nyo nga dapat nagaband kamo. Correct. Nag-comment si Ma'am Cassandra Chavez, no, aton nga avid listener, maniwala na workout ang LDR namon kay abi ko kami. Kay gali iya may ginatabo-tabo na siya dira sa Bacolod. Ay ma'am, usapang label naman ay ma'am, dapat may label kita na ma'am. No? Si Ma'am Janice Maslo, mabala 15 years and 8 months LDR with my high school crush and BF until now. LDR works. Wow, 15 years Ma'am Bosaldi. Grabe, malawi gid 15 years. Samtang no na syempre nakakuha na kita sa side sang wala nag-workout sa kay Sir Kilua nga nag-workout dito naman kita sa bahin sang babayi. Di syempre may lalaki na mo may babayi man syempre nga nag-workout. Ang ato niya next nga guest no si Ma'am Mona. Ari siya ti pamilyado na bana niya naglakat sa abroad. Ti pila man ka tuig nga nagdinner sa abroad. Ti syempre aton hibaluon Bombo Jaire kung ano ang ilaya nga sikreto. Kasal na ni sila ya Bombo Zalde. Yes, so forever na nigiliya, no? Ti hibaloon nato no kay Mamo na ti kun kis Bombo Jaire bisan kasal nagaka may problema paghihapon tungod sining LDR nga ginatawag. Pero sa experience na giniguro ya si Mamona kay pila naman siya katuig mo nga LDR kag may family na sila. So yara na sa piya ka linya Bombo Zalde ang aton nga third guest for tonight si Ma'am Mona. Mayang gabi Ma'am Mona, kaupod mo sa subong nga gabi si Bombo Zalde Foro II kag si Bombo Jaire de los Reyes. Mayang gabi Ma'am. Mayang gabi Bombo Zalde. Te una naton nga pamangkot si imo Ma'am no. Pila na gani ang imo nga edad sa karon Ma'am? 49. 49. So, isa na lang katuig, Mama. Celebrate ka na sa iyong mga 50th, Ma'am, no? Birthday. Golden. Abang Bosalde yung 50th, no? Oo, tigulang na. Ang magani nila, Ma'am, the more ka, Mama, nagatigulang ka, the more man ko ng iyong mga wisdom. So, feeling naman, madamo, agad ikaw, sa nga maipakigbahin sa amon sa nga gabi. So, ma-married ka na, Ma'am, no? Oo. Mayara na ka mo nga mga kabataan ni Sir? Nang duwa ka bilog. Ini si sino gani Ma'am ang naglakat para ka mo yang nangin LDR ang imo nga bana nag-abroad Ma'am? Oo. Saan ni siya Ma'am? Saan siya naglakat sa abroad? Mga ang kadua siya maglakat Sang primero ng 2016. Pila ka tuig siya Ma'am dito sa abroad antes makapauli abe? 2 years lang Ma'am. 2 years pero duha ka beses siya nagkadto bali duha ka 2 years Ma'am.
Oo. So, bali may bata na kamo yung ma'am antes siya or before pa man ma'am naglakat ma'am no ang imo nga bana sa abroad. Oo. Ti sa age sabi ni ma'am na 49 years old, malawig gid sila yan nag-upod ni sir Yes. bilang mag-asawa. Ti ano ang feeling ma'am nga ti syempre malawig nga of the night kamo, hinali na lang naglakat siya para mag-abroad, ti nangin LDR kamo. Nabudlayan ka man ma'am sa pag-adjust? Oo, ibod lagi ka tama kay siyempre 15 years bala nga of the nine yung mabulagay kamo so tungod lang sa financial nga na aspect. Ma'am, no? So, sa karon ma'am, do medyo 4 years naman, no? 4 to 5 years naman nga ara sa abroad si ang bana ni Ma'am Mona. So, paano nyo ma'am napabilin ang inyong relationship apisar nga malayo kamo sa isa kag isa? Constant communication lang. Constant communication, Bombo Zalde, kaya mo ang pinaka-importante sa tanan, no? Kay ma'am ang time gap no kung kis ati lain ang time sa diri sa Pilipinas, lain ang time dito sa abroad. Ti ano ma'am ginahimuan nyo lang schedule kung saan o kamo abi ma-communicate sa isa kag isa? Oo, dapat gid. Say for example, ang gap is 5 hours. So, siyempre, bisan ano ka napatuyo, mahulat ka gid para lang maka-communicate sa mga duwa. Wow. Ginang mo mag-adjust, Bombo Zalde, no? For the sake of love. So, ma'am, ano man, ma'am, nga mga may mga kahangawa kaman ma'am nga nagakabatsagan ma'am sang apisar nga mag-asawa na kamo sang imo nga bana nga ato siya sa karon sa abroad? Nang para sa akon, since nga nag-trust ko sa iya, wala man ko sang mga iban nga maliban lang man about ng health. Kayo mag-asawa na sila nga dan Bombo Zalde, very firm na ginayang trust nila ya sa isa kag isa, especially nga may kabataan na sila, no? Ti ma'am Mona, si ang imo nga mister ti sa karon ara gihapon sa abroad o nakabalik na diri sa Pilipinas? Nakabalik na siya. So nakabalik na gali Bombo Zalde. So may plano pa ini siya magwa-liwat? Oo, since nga daw financially struggle gid kami kay ang amon nga bata is college na. Ti syempre maayo naman ma'am no. Dako gid ma'am nga nabulig sa aton sang panibag-o abi mga gadgets sa karon, ang technologies pareha sa inyo yang nangin LDR nga relasyon ma'am. Oo, amo gina siyang pinagid ka number 1 nga nagbulig sa amon para sa constant communication namin. So ano ma'am ang imo mahatag nga tips sa iban man nga mga couples nga nag-ara man sa long distance relationship agud nga mapabilin man ma'am ang ilang relasyon? Nang isa na siguro ang trust sa isa kag isa, kag constant communication lang gid para nga hindi ka mo lainay sang buot or anything. Ti amo gid trust gid Bombo Jaire, kinahanglan gid ang pagsalig kag syempre kung kisa sakripisyo man biskan tuyo hulton gid ang oras ya para maka-communicate. Correct. Amo gid mo. Tag alas 12 nagatawag bala. Ti at least mama napabilin nyo ang inyo yung communication, napabilin nyo ang inyong relasyon. Ti antes kita magtakop ma'am no, kay medyo gamay na lang nabilit natin nga oras, may ara ka lang gusto nga tamyawon? Wala naman madamo anang mayong gabi lang gid sa tanan. Di madamo gid salamat no kay Ma'am Mona sa pagpakigbahi naman niya sang ilang nangin LDR nga sitwasyon sang iyang bana Bombo Jaire sang ang iyang bana ti kaduha gid ka beses mag-abroad tag 2 years Bombo Jaire. Correct. So thank you so much gid Ma'am Mona kag maayong gabi. Okay, mayong gabi. Salamat. Ti madamo gid salamat no sa tatlo naton ka mga guest bala Bombo Jaire sa subong nga gabi, si Ma'am Jessica, si Sir Kilua kag si Ma'am Mona nga naghatag sa aton niya sang insights kung sa nahanungod sa ilang mga LDR relationship ti ara sa kay Ma'am Mona maayo.
Nag-work sa kay Kay Ma'am Ma'am Jessica. Ma'am Jessica, kung gina namin, sorry. Sa kay Ma'am na yan, nag-work Oo. gid ya. Bilang mag-asawa, Yes. yes. Gid ang trust, nagahulatan. Kay mag-asawa, kay na sila nga daan, bumuzalde mo, no? Kag may mga dalagko na ilang mga kabataan. So, sa mo na nga part do hindi na ginaya makapanumdum ang nga may may ara bala conflict bala nga third party kay firm na ginaya trust bala sa isa kag isa, no? Kag ang prioridad siguro is for the family na gid, no? Ti ang sa bahin naman ni Sir si Sir Kilua, ti mayo man natong hambal niya. Biskan nara yang temptation, nara lang nasa palibot, pero Gani. kung palangga mo ya syempre stick kag gid sa Correct. dira. Nga balta gid yan kadto in love gid ya si Sir Kilua sa iya nga girlfriend, no? Kay mabatian mo man siya nga panghambal mo, no? Nga hidlaw gid siya sa iya girlfriend. So kanami man kay at least of the nine na sila sa karon. So amo na, no, depende na ya bombozalde sa tawo kay ang tentasyon kuno ara lang da sa palibot. So depende na siya sa tawo gihapon. Kaya dito kay Ma'am Jessica, no, although sa na-experience kanya, kung naton gani kung kita tuguro bumbo jaire ti ambot na lang gid nung aton nga sitwasyon, pero si Ma'am strong gid ya. Correct. Strong woman ti sa karon nakita niya naman ang para gid sa iya. Sakto gito ambal ni Mamona, no, pinagtagpo lang sila pero hindi. Ma'am Jessica. Kasala ko ni Ma'am Jessica. Pinagtagpo lang sila pero hindi itinadhana, no. So kanami man kay naka-move on naman siya despite nga wala sila sang closure to sang lalaki, no, kay pinagpalit kun sa malapit sa Expo Bombozalde doon akong nasakitan. No, gid na. Ati amo na mga kabombo ti kabay pa nga aton dira mga tumalan mga tagpamati damo gito sa mga naga-comments nga wala nag-work out ang relasyon ti kabay pan may natun-an man sila, no, kung paano nila mapa-work out ya. Kung ngayara sila sa LDR Bumojaire. Correct. So communication is the key gid, no, kag understanding gid. Amo gid nga aton na take nga kuha nga insights gid sa aton nga mga guest for tonight. So thank you so much gid sa aton nga mga mystery guests. Subong mas aton mga kabombo nga mga nagka-comment man, nagkigbahin man sa ilang mga experiences sa aton nga Facebook Live. Subong man sa aton nga gin-post Bombozalde, no, kay kamang active man sa ila kung amo ining mga aton nga topic. So thank you so much gid sa inyo nga pag-participate. Tay madaming salamat, no, sa tanan niya nakaupod natin sa subong gabi. Ti wala na kita sa nabili niya oras. Maliwat naman kita mag-up the night sa masunod naman nga Domingo. Sa katapusan kami ninyo na intaghutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together so that
loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.